FM band sang inyong mga radyo. Subong sa nagkalain-lain nga Facebook pages, kaangay sang Kasak, 88.1 Spirit FM Rojas, kag sa Kasak Caritas Capiz nga Facebook account. Ang aton misa sa kahanginan, bukas man para sa tanan nga luyag magpadala sang ilang intensyon. Mahimo lamang nga ipadala ang inyong mga pangabay, pinaagi sa aton hotline number na 0907-621-6650 ukon sa Kasak kag 88.1 Spirit FM Rojas Facebook pages. Ang mga donasyon nga aton malikong, igaparte ni Sir sa mga programa sang Abyan ukon Active and Benevolent Samaritan for the Youth and the Needy. Kasubong na lamang sa educational kag medical assistance. Misa kahanginan. Ginadulong sa inyo sa 88.1 Spirit FM Rojas, kag Kasak Caritas Capiz, ang alagad nyo sa pagtuo kag pagserbisyo. Sa pagpanglakaton sang simbahan, kaupod kita tanan sa pagpabakod sang pagtuo kag pagpalapnag sang gugma ni Kristo. Sa pagpadayon sang iya nga misyon, dulungan kita nga maggiho padulong sa kabuhi nga may paglaom. Simbahan nga nagapang lakaton. Programa nga magahatag sang pagtulunan kag magapalinton sa mga importanteng anunsyo kag hilikuton sang Katoliko nga simbahan ilabi na sa Arkidiocese sang Capiz. Simbahan nga nagapang lakaton. Mangin isa kita ka pumuluyo nga nagapakigbahin sa mabilungahon na pagsabat sa katungdanan sang simbahan. Simbahan nga nagapang lakaton. Oras sa 88.1 Spirit FM Rojas, Philippine Standard Time, alas 8:04 sang aga. Kaalagad welcome sa aton programa sa sininga adlaw sang Biyernes, Agosto 8, 2025. Sa pangalan sang aton broadcast team nga ginapangunahan sang aton halangdon nga Senyor Arsobispo, the Most Reverend Victor B. Bendico D.D., kaupod ang ating station manager, Reverend Father Mark Granflor, technical director alagad Mingming Huego, kag technical partner alagad Benny Dalida. Sa pangalan sang aton host na si Father Mark Granflor, ini si Seminarian Ted Tuvera, kaupod ninyo sa aton nga programa, Simbahan nga Nagapang Lakaton. Nagapangayog kita sang katahuran kag nagapaabot sang aton pagpanamyaw sa aton mga tagpalamati sa 16 ka mga kabanwahanan sa Capiz, kag 47 nga mga kabaranggayan sa syudad sang Rojas.
Aton man ginaabi-abi ang mga pinalangga ng mga kaalagad nga nagatutok sa aton sa Facebook Live. Diri sa 88.1 Spirit FM Rojas. Subong man sa Pamati Archdiocese of Capiz Facebook page. Mahimo nyo man nga masundan ang aton mga programa pinaagi sa aton YouTube account nga Spirit FM Rojas. Sa komprehensibo nga balita kag dekalidad nga mga programa, palihog like, follow, share kag subscribe sa aton YouTube account, Facebook page kag live streaming. Sa liwat, maayong aga sa aton tanan. Kakinas ang aga daw siguro mga past 5 a.m. Aga pa nag-text sa akin si Father Mark nga nagapalihog kung tani nga magpungko sa iya programa subong nga aga. Kaya daw sa kadugay na kuno sa akon wa hindi naga-report sa iya dari sa Spirit FM. Kag syempre ang iya nga partner permi nga si Brother Gab Toledo, si kaalagad Gab nga akong classmate, ay yara dito sa Manila subong. Kag subong man hambal ganin ni Father Mark sa akon kaginas ang aga. Daw bagay gid kuno sa hakon sa amon actually ni Brother Gab ini dapat nga topiko nga aton baga istoryahan sa subong nga aga sang Agosto 8 diri sa aton nga programa simbahan nga nagapanglakaton. Pila dani nga mga updates. Bao ginakalipay ginaton nga ang aton halangdon nga Senyor Arsobispo si Monsignor Vic Bendico. Nakagwa na gid man siya sa ospital kag daw nagapulupahuway na lang dito sa Manila nga hambal ko gani tani bao bantayan siya sa maayo to sa nga kon classmate ni Brother Gab. Nagapasalamat kita sa mahal nga Dios sa iyang pagpaayo no sa aton nga Senyor Arsobispo. Subong man nagapasalamat man kita sa aton nga mga kauturan nga nagpangamuyo no nagupod sa pagpangamuyo para sa ikaayong lawas sang aton nga Senyor Arsobispo. Balita ko gani basi sa Sunday or basi within next week sunod nga semana makapauli na gid man siya diri. Medyo mapulo pa huway siguro kay may mga schedule man siya nga daan. Pero syempre knowing ang aton Senyor Arsobispo si Monsignor Vic, gusto niya gid nga ari siya diri sa aton sa Capiz. Pero padayon naton siya nga pagpangamuyuan para sa iya padayon nga pag-ayo. Sa liwat, subong nga adlaw, Agosto 8, 2025, ginaselebrar sang ang bugos nga simbahang Katolika ang handumanan ukon kapiestahan sang isa sa mga pinakamahambal naton nga pinasahi siguro nga santos, si Santo Domingo de Guzman, or mas kilala siguro naton bilang si Saint Dominic. Diri sa aton sa Capiz, mas
siguro mabatyagan naton or mas siguro kilala si Saint Dominic tungod sa mga madre nato, no? Ang Rosarian Dominican Sisters naton dira sa Luktugan. Sa ilaman to sa eskwelahan sang mga Molo Sisters dito sa Dao, ang OLFA, Our Lady of Fatima Academy. Ang eskwelahan dito, ang Our Lady of Grace Academy, Olga. Kag sa mga pilapagid ng mga eskwelahan diri sa Archdiocese sang Capiz. Dapat sa diin mabatyagan gid naton ang presensya sang aton nga mga Dominican Sisters. Ukon ang mga OP. Hindi na OP nga out of place ha. OP kay tungod ang gintukod nga kongregasyon o kun orden ni Santo Domingo de Guzman, amo ang ginatawag kun sa Latin Ordo Predicatorum, sa English Order of Preachers. Amo ini ang siguro isa sa mga legacy nga mas ginadumdum or mas ginakilala si Santo Domingo de Guzman. Apang basi madamo sa aton ang magapamangkot kung sino ini si Santo Domingo, sino ini si Saint Dominic. Kay kilala naton ng iya nga mga madre, nga mga nagasunod sa iya. Pero sinugid bala si Saint Dominic kag nga ginasaulog naton siya, nga ginadumdum naton siya sa aton simbahan. Antes kita magpadayon, luyag danay naton tamyawon ang mga nagalantaw sa aton Facebook Live diri sa 88.1 Spirit FM Facebook page. Una na dira si Miss Becky Lana, mayong aga, good morning. Nagalantaw man si Seminarian Luis Emmanuel Angelo Vismanos. Buwas programa ini siguro sila diri sa binhi. Subong man si Tita Bing Coronado Toledo, ang Iloy sang akong classmate ni Kaalagad Gab Toledo nga yara dito sa Manila. Tita, good morning. Okay, padayon kita mamangkot. Sino ini si Saint Dominic? Sino ini si Santo Domingo? Kay daw familiar na kita, siguro sa iban sa aton nga nagapamahati diri, mga kauturan natin mga Katoliko, ining mga Dominican Sisters. Dominican. Kaya ang tagtukod sa ila, si Santo Domingo, si Saint Dominic. Si Santo Domingo de Guzman, ginbata ini siya sa Espanya, sa Caleruega, dito sa Burgos, Spain. Malapit sa Burgos, sa Espanya, sang mga 12th century, mga mid to late 1100s. Tapos sa pagbata sa iya, suno sa iya Iloy, suno sa mga istorya, ang iya Iloy si Juana de Aza, kung sa English si Jane of Aza, nga isa man gani kabiyata, blessed, si Blessed Jane of Aza. Sunod sa iya, sang ginadala pa niya si Domingo sa iya nga tiyan, sang siya nagabusong. Iya kuno nga nadamguhan nga may ara kuno nga ido nga may ginakagat nga sulo nga may kalayo. Nga nagapatimaan nga ining iya kuno nga bata kaangay sadto nga ido nga may ginakagat nga sulo nga may kalayo.
Amo nga ang pangalan ni Santo Domingo sa Latin nga tawag niya nga Dominicanes o Dominic. Okay? Domini sa Latin, but silingon Ginoo or Lord. Tapos ang canes or canis ido. Amo nga ang tawag sa mga Dominicans, sa mga sumulunod ni Saint Dominic, the hounds of the Lord. Kaya nga hounds of the Lord, ano ang ginaobra sang ido? Nagaaw-aw. Pero nagaaw-aw, hindi kay tungod nagapamahog. Pero kay may ginapahibalo parte sa Ginoo. Si Santo Domingo sa iya bata nga edad, nagsulod siya sa seminaryo sa idalom sa mga Augustinian, sa mga Agustino. Or ang Canon Regulars of St. Augustine dito sa ila simbahan sa Osma sa Espanya. Bata pa lang nga seminarista si Domingo, ginakilala na siya bilang alamon nga estudyante, palapangamuyo kag malapit sa mga kubos. Isa gani kuno ka bes, nagpalapit kuno sa ila seminaryo, sa ila konvento, nga imol nga waay kuno sang may makaon. Ano ginobra ni Domingo? Ang iya nga mga libro, syempre estudyante siya, madamo siya sa mga libro nga ginatun-an, ginpangbaligya niya. Ginbaligya niya, tapos ang nakita niya dito nga kwarta halin sa iya pagbaligya sang iya nga mga libro nga siguro sang tion nga adto ang mga libro nga mga dalagko mahal inha. Kaya at that time, luxury na ang may libro ka ng mga hardbound, tapos kinatahi. Subong gani, kung magbakal gani kita bisan ang mga hardbound lang nga diksyonaryo, mahal-mahal gid, ginaabot sa mga nilibo. Hay all the more siguro sang ila time. Tapos ang binaligyaan niya sang iya mga libro, ang kwarta nga nakita niya dito, ginhatag niya dito sa imol, pangbakal sang pagkaon sang sadto nga pobre. Kaya ang sa mga kautdanan ni Domingo, ay nga ginhatag mo to yung imo mga libro, kamahal sina, tapos ga-eskwela ka man. Ay ang bali Santo Domingo, anhon ko ini mga libro kung hindi man ini makapakaon sa mga ginagutom. Pero bisa na mo sadto, ginbaligya niya mga libro, ginakilala gihapon si Domingo bilang isa sa mga alamon, maalam nga estudyante. Sa nangin pari na siya, isa sa iya mga misyon amo ang magwali. Kag magtudlo sang filosofiya kag teolohiya. Pero sang sadto nga tion dabi mga utod, mga kaalagad, hindi basta-basta pwede lang makawali o kung makahatag sang sermon or homily ang mga simple nga mga pari. Sadto anay ang daw pwede lang gid nga may otoridad nga magwali o kung mag-sermon sa mga misa amo ang obispo sang isa ka lugar. Ay sadto nagalapta ang isa ka heresy nga hambal naton dabi, isa nga pagpati nga sala
o kung waay naga santo sa aton nga tuluhan nga Katoliko, amo ginatawag nga Albigensian heresy. Kung sa diin dito ang ilang nga ginatuuhan ay daw hindi iya matuod nga tawo si Ginoong Hesus. Kag ang iya lawas daw pantasma lang daw, pantasma but silingon daw ghost lang ang lawas ti Jesus. Wa ay gid sang minatuod nga Jesus nga tawo. Kag para sa sini nga mga heretiko, sa sini nga mga Albigensians, malain niya ang lawas ang tawo. Ang importante lang gid ang kalag. Para sa ila, hindi importante ang lawas ang tawo. Kagtanan ko nung nga mga tuhoy sa lawas o kung mga lawas dun nga mga buluhaton, ay malain ko nung ina. Isa ka beses si Santo Domingo, samtang upod niya ang isa ka obispo, nagpanglakaton dito sa may kabukiran sang Southern France, o sa Pransya, mga malapit-lapit gawa dito sa lugar niya kung sa diin siya naga-star sa dito sa Espanya. Ay sa itong gabi, syempre nagapanglakaton sila. Si Domingo kag ang iya obispo nagkadto sa isa ka daw hambalon dabi naton nga hotel, gamay nga hotel. Ay amang hotel sa dito nga mga dalayunan nga pareho sa itong ilagin dayunan sa itong gabi, sa idalom, may ilimnan. Nga hambal gani, isang isa ka Dominican nga kilala ko, kung iya ko na imagine nun ato nga daw ilimnan, ay imagine na lang kuno kung daw beer house ko do. Tapos ang tag-iya sa ito nga beer house, curious gid kay Dominic kay nga Katoliko kagihapon. Kaya ang tag-iya sang beer house daw waay agapati sa Katoliko, waay agapati sa kay Ginoong Hesus. Kag sa ito bilog ng gabi, ambot base nag-inom man siguro si Santo Domingo dito, gininistorya niya atong tag-iya sang beer house. Bilog nga gabi sila naga-inistoryahanay. Kag ining tag-iya ay nagapinamangkot. Nagahambal kung ano ang iya ginapatihan, kung ano ang iya nga pag-intiende. Ay Santo Domingo man, nagpinamati, kag ginasabat siya sang matahuhay, kag matarong nga pagsabat. Bilog nga gabi sila naga-istoryahanay. So siguro basi kung imagine naton, basi nagainom-inom man siguro sila. Pagkatapos at itong gabi atong tag-iya sang beer house, nagpabunyag bilang Katoliko kay Santo Domingo. Kag dito man nadiskubrihan kag mahambal ni Santo Domingo nga nakita niya ang iya charism o kun ang iya gift. Ano nga gift? Ang charism sang pagpangwali o kun the gift of preaching. Kag dito man nakita ni Santo Domingo kung daw anano kaimportante ang may ara nga mga manugwali, ang importansya sang pagwali sang maayong balita, sang kamatuuran, sang truth. Muna nga iya gintukod kaupod sang pila ka mga brothers at that time, ang Order of Preachers. Isa ka grupo sang mga lalaki nga nagawpangwali. Ini nga orden at that time kasabayan maniya kay si Santo Domingo taga Espanya. Laban sa iya nga mga kautdanan nga una nag-upod sa iya, nagpasakop sa sininga orden. Ang Order of Preachers o kung sa Latin, Ordo Predicatorum.
Tapos adtong pagtukod na niya sini nga orden sang Order of Preachers, iya gin tun-an, gin training ining mga bag-o nga mga manugwali, mga manugpari, so mahambal naton daw mga seminaristas man siguro ini sila. Paagi sa pagtuon sang filosofiya, teolohiya, kag sang santos nga kasulatan. Sang tuig 1216 o kun 1216, ginaprubahan sang Santo Papa ang Constitution o kun ang pagsulundan sang Order of Preachers, ang Ordo Predicatorum. Gin-approve sila bilang isa ka orden sa simbahan. Sang 1221 o kung 1221, nagtaliwan si Santo Domingo de Guzman dito sa Bologna sa Italia. Pila sa mga mahambal naton nga karakteristik sang kabuhi ni Santo Domingo. Amo ang iya, syempre kilala siya kay tungod sa Order of Preachers, mas dira siya ginakilala. Pero madamo man siya sa mga binuhatan nga ginakilala man nga daw milagroso. Ang mga masakiton nga iya ginapangamuyuan hambal sa mga istorya nag-ayo. Subong man kilala man si Santo Domingo tungod sang iya nga pagka malipayon. Hambal gani sa Liturgy of the Hours sa Office of the Readings. Kilala gid ko niya si Domingo, si Santo Domingo bilang isa ka masinadyahon nga tawo. Madamo kuno siya, mayad kuno siya magpang-abyan, magpang-amigo. Kagwa ay pinilian, lalaki man o kung babae, mayad gid kuno ya mag-istorya si Santo Domingo. Siguro kung hambal gani isang isa kakilala ko man nga Dominican, siguro hambal niya basik mayad kuno ni si Santo Domingo magpang-istorya. Istorya inang kung sa aton bagani sa kuan daw gapang chiche bala. Pero tanan nga nakakilala sa iya, waay gid kuno sa may mahambal nga malain sa iya. Kay masinadyahon gid kuno sa iya nga tawo. Amo ina kun adlaw masinadyahon siya, mayad siya magpang-istorya bisan kay sino kun adlaw. Pero kun gabi ang iya kaugalingon, ang iya kabuhi dedicated sa pagpangamuyo. Hambal ni Blessed Jordan of Saxony ang sekretary ni Santo Domingo. Kung gabi kuno daw hindi mo na kuno makita nga nag-ara sa iya kwarto si Santo Domingo, kay ara kuno siya dito sa simbahan, sa chapel siguro sang ilang nga konbento. Nagapinangamuyo kag dagahinibi. Ang mga mahambal naton nga tama gid ka prayerful si Santo Domingo. Kag isa man siguro nga karakteristik ni Santo Domingo nga luyag ko hatagan sang siguro importansya man among iya nga spirit of poverty. Inang daw pobre ang iya pagtulok sa iya kaugalingon. Dominic saw himself more of as a beggar. Hindi lang kay tungod ini nagapatimaan nga siya nagaupod kaangay sang mga kauturan naton nga mga kubos sa mga imol, oo minatod ina. Pero sa painu-ino ni Santo Domingo, ang iya nga pagkakubos, ang iya nga pagkapobre, may duha ka buot silingon. Una na sina ang pagsunod niya kay Ginoong Hesus. Si Ginoong Hesus, kabalugid kita, Dios nga matuod, tawo nga matuod,
gamhanan, pero ginpili niya nga mangin kubos kaangay sa aton nga mga tawo. Amo ini ang klase o kun sahi sang personalidad ni Ginoong Hesus nga luyag kun tani sunda ni Santo Domingo. Kay ang aton Dios nagpakanubo, nagpakaimol kaupod sang aton kag nagpanglakaton kaupod sa aton nga mga kauturan nga mga kubosman. Kag ang ikaduha nga purpose sambal sang iban nga mga Dominikano kun nga agin pili ni Santo Domingo nga mangin kubos o kun magpakilala bilang pobre nga manugwali. Amo ang pagkilala nga tanan kita nga mga tinuga, tanan kita nga mga tawo sa mata sang mahal nga Dios ay mga kubos man kita tanan, mga imol man kita tanan. Ina ba lang ka imulon nga hindi lang kay waay ka sang kwarta, waay ka sang manggad. Pero ano ang kubos, buot silingon sang isa ka kubos, sang poverty. Buot silingon sina, nagakinahanglan ka. Mga kalagad, mga kauturan, wala sa aton diri ang makahambal nga waay sa aton sang may ginakinahanglan o kun waay sa aton diri ang waay nagakinahanglan. Tanan gid kita nagakinahanglan. Ilabi sa tanan, kinahanglan gid naton ang Dios. Kinahanglan naton ang Dios sa aton nga kabuhi. Gani ining pagkilala ni Santo Domingo subong sa iya kaugalingon, subong isa ka pobre, pagpakita man sang iya nga debosyon, no? Sang iya pagkatawo. Nga pag-ako nga makasasala man siya, maluya man siya, kag nagakinahanglan siya sang grasya sang mahal nga Dios. Kag syempre kilala man gid, kag kilala gid si Santo Domingo tungod sa iya nga mga pagwali. Mayad kuno siya nga manugwali. Apang ang pamangkot dira, ginasang aga antis ang misa dito sa katedral ni Father Ray Bernard. May gamay kaming hinon-anon. Mayong aga galida sa mga kaparian sa Immaculate Conception Metropolitan Cathedral. Kay Father Edsel, amon rector, kay Father Cone Delfin, kay Father Ray Bernard. Ginasang aga antis ang misa, may gamay kaming hinon-anon ni Father Ray, may pamangkot siya sa akon kagayina. May sinulatan gid man si Santo Domingo. Sa ako niya nabalaan, waay sang libro nga ginsulat si Santo Domingo. Unlike sa iban nga mga santos nga may mga libro sila sang ilang nga mga reflection, sang ilang mga homilies, si Santo Domingo ang founder sang Order of Preachers, isa sa mga tanyag ng mga manugwali. Waay man sang iya nasulat nga libro nga iya. Unlike gani sa iban nga mga santos nga may mga autobiography na ginasulat bala nila ang ila kabuhi. Hay waay man sang muna si Santo Domingo. Ginpamangkot nga amo na ang panimuot ni Santo Domingo nga awa siya sang may sinulatan, parte sa iya kaugalingon, parte sa iya nga mga reflection, sa iya mga homilya. Kay suno kay Santo Domingo, mas ginakabig lang niya ang iya kaugalingon nga daw isa kaupod sang mga iya mga kauturan sang mga praile nga kabahin sang Order of Preachers, sang iya mga isig ka manugwali. Siyempre sang buhay pa siguro Santo Domingo, waay man gintawag ang iya grupo nga Dominikano. Kag waay gid dyan namian si Santo Domingo kuno nga ginahatagan siya sang dako nga importansya.
Gani ang una nga libro nga gin-produce sang mga Dominicano sang namatay na siya. Ang iya nga biography, isa lang sa madamo nga mga biography nga ara dito, ang Libellus. Kagbisan gani isang adlaw nga namatay siya, August 6, 1221. Nalibog kuno sila ya kun nga amo na ang iya suksok nga ang iya habito bala. Daan na gid ya. Huukag daw pobre gid siya gani kung tulukon. Gapatimaan nga ging kabuhi gid niya ang iya ginawali. Hay nga man bala matuod nga kinahanglan ang pagwali sa suno sa inspirasyon ni Santo Domingo. Ano ang unod sang iya ginpangwali? Siguro sa pila ka minuto balikan naton ina para sa gamay siguro naton nga break. May break pa kita. Daway na daw dire-diretso nagaliin ni sorry. Ang kaundan sang ginawali ni Santo Domingo amo ang kamatuuran. Truth. Sa Latin, veritas. Ngaman importante ang kamatuuran kag ngaman amo ini ang ginawali. Kay mga hinugugman ko nga mga kauturan, madamo dabi sa to sang tio ni Santo Domingo, madamo na ang waay dagapati sa pagtuluhan nga Katoliko. Para sa ila madamo niya sa mga bag-o nga mga kamatuoran nga ila ginapati-patihan nga dapat paathagan sang matarong. Kag muna ang charism gani ni Santo Domingo ang iya nga pagwali. Nagapaathag nga matawhay, nagapaathag, nagawali sang nga mahigugmaon. Kagaanti siya magwali, ukon maghatag sang laygay, Dominic sees to it nga iya kadanay pamatian. Anti siya magwali ukon maghatag sang laygay. Sa aton nga tion subong mga kauturan, kinahanglan man naton nga mababatian liwat ang kamatuoran. Madamo sa aton ang exposed labi na gid sa social media, sa Facebook, sa TikTok, sa fake news. Madamo naman sa mga binutig kag mga false promises sa aton. Halimbawa, inang false promise bala o kun ang promesa makita natin ini sa social media nga magtaya ka sa online gambling. May promisa nga baw kung magtaya ka kuno dire-diretso imo taya, madaog ka kuno kag instantly magmanggaranon ka. Hay madamo sa aton nga mga kauturan ang nagapati sini nga promise nga kung magtaya ka, sige imo tinaya, sige imo sinugal, magadaog kagid, kag magamanggaranon ka. May nakita gani ko nga advertisement, may sikat nga artista didto nga gina-endorse niya ini nga online gambling. Ang imo kuno 200 pesos.
Sa sulod ko sa 3 ka oras, pwede ko namang gisbil. Amoy na ang binutig sang isa sa mga fake news, sa mga binutig, mga false promises nga ato nababatian subong. Ay hanano ang kamatuoran. Ang matuod, hindi madali mangin successful, hindi madali mangin successful sa kabuhi. Kung maging manggaran sa kabuhi, hindi madasig. Hambal ganito sang isa ka nag-viral sa TikTok. Ang para sumakses ka kuno step by step para sumakses. Ikinahanglan para matuod nga maging successful ka, ang kamatuoran, magpangamuyo ka, kag magtinguha ka. Hindi nga ang imo ginpangabudlayan nga kwarta, hay itaya mo ya didto tapos sino ang gamanggaranon didto ay kundi ang mga gambling lord. Kung gusto naton mangin successful, mangin blessed ang aton nga pagpangabuhi, kay Lord kita magpalapit, hindi sa gambling lord. Amoy na ang isa sa mga halimbawa nga pwede natin mahambal nga pwede natin mangin modelo si Santo Domingo sa subong nga mga tinion. Inang hindi maghadlok maghambal sang kamatuoran, ilabi na gid sa tion, sa panahon nga ang nagalapta binutig. Kag sa sulod na sang pila ka tuig, siguro I think 10 years sa Pilipinas, permil or mahambal naton nga madamo ang nahuhulog o kung nagakalaglag sa fake news. Hay ilabi na gid subong man nga tungod sa AI, sa artificial intelligence, madali na lang mag-ubra sang kung ano-ano nga mga picture, magpang-edit-edit ka dira. Kag ang malain pa, bisan ang history, ang mga natabo sang una, ginabayluhan pa. Muna ang fake news or misinformation. Sa amo na nga espiritu, sa amo in that spirit, in that light, we can see the influence of Saint Dominic or the necessity of being like Saint Dominic in today's world. Hindi buot silingon inang gawali kagid, no? Gawali ka, daw ga sermon. Okay, that's one thing, importante ina. Muna nga mga pari, mga diakono, kami nga mga seminarista, gina-train gid sina nga mag-eskwela sang pilang tuig sa seminaryo para mangin effective ang amon nga pagwali, kag hindi lang effective, kag hindi lang para mapakita kung ano amon tinun-an, kundi para mabantala ang kamatuoran. Ang kamatuoran nga amo ang kapawa sang aton kalibutan, ang kapawa nga nagagiya sa aton sa pagpanglakaton naton bilang isa ka sibilisasyon, bilang isa ka komunidad. Gani subong man di na natin makita ang legacy ni Saint Dominic ni Santo Domingo. Madamo actually ang iya legacy sa aton simbahan, hindi lang sa aton simbahan kundi sa aton man nga community, sa aton nga sa bilog nga kalibutan, sa politika, sa economic, sa culture, kag bisan din siguro pinaka-obvious dira sa education, sa pag dumala sa mga Dominikano sang eskwelahan, mga eskwelahan. Ako personally, kaupod ni Brother Gab,
in the last 3 years ang amon nga seminary formation, we can proudly say that we were under the Dominicans dito sa UST, sa University of Santo Tomas, sa seminaryo dito sa Central Seminary. Kag mga upod namon, mga classmate namon nga mga Dominikano, no? Kaupod namon. Ara dito ang syempre ang disiplina kag ang pagtraining intellectually, spiritually, kung paano kaangay, no, sa pagsunod sa balaan nga kabuhi ni Santo Domingo. In fact, diri sa aton sa Archdiocese sang Capiz, kung aton lang tawon ang coat of arms o kung ang daw logo bala sang aton nga mga arsobispo, ang tatlo ka nagligad naton nga nga mga arsobispo, si Monsignor Vic, si Cardinal Joe Advincula, kag bisan the late Monsignor Oni Gordoncillo, ara ang Dominican Cross. Ang cross bala nga puti kag itom sa ilang nga mga logo. Nagapatimaan na sila man ay good form sa mga Dominicans. Yan ang tatlo natin nga nangin arsobispo, Monsignor Gordoncillo, Monsignor Cardinal Joe Advincula, at si Monsignor Vic Bendico. They were trained by the Dominicans. Kani mahambal man naton nga modelo sang maayo nga mga pari, maayo nga mga Kristiyano si Santo Domingo. Ngani sa subong nga adlaw sa aton nga pagdumdum si iya, luyag naton pangamuyoon ang iya nga paggiya kag ang iya inspirasyon sa pagpangabuhi sang pagpakabalaan kag sa pagwali man naton sa narisari nga mga pamaagi. Hindi lang pagwali nga gasermon, gahomily, kundi sa aton nga ordinaryo man nga pagpangabuhi. Kay kun kaisa, or even most of the time, the best preaching can be done not by words, but by the way how we live our lives. After all, action speaks louder than words. Or action speaks louder than words. Antes kita magtakop, luyag ko na itamyawon ang aton nga mga tumalanaw kag mga tagpalamati. Good morning kay Ma'am Milagros Araque. Watching and listening from Rizal, Pontevedra, Capiz. Good morning man kay Auntie Gloria Mansilla, taga Mambusaw, Iloy ni Seminarian Jello. Luyag man akong tamyawan, basi nagalantaw subong si Monsignor Vic Bendico dira sa Manila, kaupod ni Brother Gab. Dira kay Father Mark, dira sa iya payag-payag sa Dalom. Kag sa tanan nga nagtan-aw kag nagpamati sa aton sa sini nga aga sa aton nga programa. Sa dili magdugay sa I think alas 10 magasaulog sa Santos nga misa sa handumanan para sa handumanan ni Santo Domingo dito sa Rosarian Dominican Sisters sa Luktugan. Nga pagapangunahan sang aton Bikaryo General Monsignor Reggie Pamposa.
Amo daw dugay-dugay daw malakas man kami pagkadto didto. Gani mababay na kita. Mga kaalagad, isa na naman ka programa ang aton ginupdan diri sa kahanginan subong nga adlaw sang Biyernes, Agosto 8, 2025. Sa tanan nga nag-upod sa aton pagpangalagad, madamo gid nga salamat kag kita ay kita sa liwat. Sa pangalan na lang sang aton station broadcasting nga ginapangunahan sang aton halangdon nga Senyor Arsobispo, the Most Reverend Victor B. Bendico Didi. Station Manager Father Mark Granflor. Technical Director Alagad Mingming Wego. Kag Technical Partner Alagad Benny Dalida. Ako si Ted Tovera, Brother Ted. Ang inyo kaalagad sa pagtuo kag pagserbisyo diri sa simbahan nga nagapanglakaton. Sa liwat ini ang 88.1 Spirit FM Rojas. Sama-sama together, always and forever. Maayong aga kag God bless Pilipinas. Sa pagpanglakaton sang simbahan, kaupod kita tanan sa pagpabakod sang pagtuo kag pagpalapnag sang gugma ni Kristo. Sa pagpadayon sang iya nga misyon, dulungan kita nga maggiho padulong sa kabuhi nga may paglaom. Simbahan nga nagapang lakaton. Programa nga magahatag sang pagtulunan kag magapalinton sa mga importanteng anunsyo kag hilikuton sang Katoliko nga simbahan ilabi na sa Arkidiocese sang Capiz. Simbahan nga nagapang lakaton. Mangin isa kita ka pumuluyo nga nagapakigbahin sa mabilungahon nga pagsabat sa katungdanan sang simbahan.